Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo kay punong barangay Barbara Joy Azora sang amo nga barangay, ginpahayag sini nga mayara sang isa ka residente sa ila lugar nga ginoperahan sa appendix sang nagligad nga Martes sang kaagahon Mayo 3. Apang kinahanglan ini nga ipadalom sa swab test bilang protokol sang ospital antes nga ma-admit. Nagwa nga positibo ini sa COVID-19. Gilayon nga nagpatigayon sang contact tracing kag swab testing ang 35 ka mga close contact kag 21 diri ang nagpositibo kag lunsay maghimata. Nagsugod sang Bernes sang hapon Mayo 7 ang lockdown sa compound agud mapunggan ang local transmission. Suno kay Arosa, pagkatapos ang ika-14 nga adlaw nga quarantine sa mga nagpositibo, liwat sila nga iriswab. Nagaapilar man ang punong barangay sa iya mga pumuluyo nga indi magkampante bangod kay indi makitaan ang virus. Liwat man sini nga ginapahanumdom ang importansya sang health protocols kag ginhaylo man sini ang tanan nga magpabakuna batok COVID-19. Balita gikan sa syudad sang Iloilo, Paul Animas nagabandera sa matutuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, Radyo Bandera.